Malapit 2,000 ka mga pulis sa probinsya sa Negros Occidental handa na sa pagmintinar sang kalinong subong at tigkalala. Yaring balita nga itong gintutuka. Ginpanumduman sang tagpamuno sang NOC-PPO nga unahon ng serbisyo publiko sa maabot nga tigkalalag. Ang malapit 2,000 ka makatapos ng NOC-PPO ang mag-duty sa November 1 to November 2. Panugyan sa kapulisan, magbisita na lang sa ilang mga nagtaliwan nga himata sa November 3. Do not bring any pointed materials or pointed items. Do not bring guns or any contraband because it will be a burden. Magapahamtang naman sang Public Assistance Desk sa mga patso sumugod sa Webes. Sa malapit 2,000 nga mga pulis, 90% sini ang magaronda sa mga dalanon kag patso. Sa bahin naman sa BFP, hugot ang paandam sa sunog. Sa pagbiya naton sa aton balay, situit nga wala sang nakasindi dira nga kandila. Kagbit ang tagid possible check tang tanan nga naka-on. Hugot nga ginadumilian ang makahulubog na ilimnon, karaoke kag gambling paraphernalia sa mga patso. Sikyaron man ang traffic plan sa mga LGU agud mas mangin matawhay ang dalanon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.